Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 10,000 ka housing units para sa informal settlers, target nga mapatukod sa sulod sa isa ka tuig sa Bacolod. Groundbreaking sang Bacolod City General Hospital pati gayunon sa maabot nga Biyernes. Sa balita national, endemic stage, kinahanglan nga malambot sang Pilipinas antes dalayon nga kakason ang face mask policy. Senado padayunon ang investigasyon sa Sugar Order No. 4 tubtob hindi magtambong sa hearing sa Executive Secretary Vic Rodriguez. Sa balita international, 6 patay sang mahulog sa isa ka bulkan sa Russia. Sa balita sa sports, Beerman nagkampiyon sa PBA Philippine Cup matapos ginpierde ang Talk and Text. Balita Entertainment, kampo ni Vong Navarro nag-file sa kapital sa CA angod sa kaso rape. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang napulo ka mapagsulundan sa mag-asawa. Maayong aga Bacolod, mga aga bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 5, 2022. Ang inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Good morning liwat mga ka-aksyon, kag happy Monday ha, kag sa aton mga Facebook dira nga naga-monitor, please like, follow and share sa aton nga FB live, kag dira sa mga nagapangape sa mga kapihan, sa naglain-lain nga mga kapihan, mayang aga dira sa inyo, kag sa mga merkado naton, mga tindahan, good morning sa mga vendors, sa mga nagapamalaklon, no? Maayong aga sa inyo tanan. Kag sa mga drivers naton, sa mga tricycle drivers, tricycle drivers, mga e-bike drivers, mga taxi drivers naton, mga jeepney drivers, good morning sa inyo, no? Kag sa tanan of course nga mga miyembro sang Energy Fans Club, good morning man sa inyo, no? Sa kay Miss Homa Lumena, dira sa may Gardenville Subdivision, good morning. Sol Lama Barnacha sa Wadika, Bacolod. Happy Monday, especially sa pamilya ni Sol Lama Barnacha dira sa barangay Handumanan. Ray Flores Baryoga, kag kay Veronica Santillan Manukan, of course another listener naton from Handumanan, no? Kay Lester Ray Benitez, morning sa imo Lester, dira sa may New Zealand. Salamat gid, no? Kag kay Rochelle Evangelista, happy Monday man sa imo Rochelle. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Kay Dr. Matt Mayo. Dira kay Alex Montesa, Ana Sinoro, Miss Georgia Gargasiran. Kamalipayo lang siya sang Monday morning niya. Amo ginaya. Let's start the week with a smile, no? Parang sa bilog nga semana, we will be smiling. No? Happy lang kita gyapon in spite of all the problems nga mahimo nato natubangon, mga challenges, mga pagtilaw. Happy lang kita gyapon, no? Kay amo na nga nagakuan sa aton eh. Let's just have hope. Importante sa kabuhisan tao, may hope kita eh, no? Munang iban kataya sa luto kay may hope mo. Diyan di magdaog basta may hope ka bla. No? Melvin Peñafiel, kay JM Asdilio Banaag, kay Reno Lucinario sa Victorias, good morning dra. Sa kay Cherik, watching live from Manila, mayang aga dra sa imo. Kay Warlito Nesya, morning dra man, no? Si Reno Lucinario, morning Guam, taga Hacienda Nena, Barangay 14, no? XIVT 14. Sige. Sa mga ka-aksyon, standby na kita. Ang iban karon naman, standby na sa aton nga mga balita lokal.
Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa takna nga alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal. Target sa siyudad sa Bacolod nga makapatindog sang 10,000 ka housing units sa sulod sa isa ka tuig sa tiyon nga mampisanang nasambit nga proyekto. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpahag ni Committee on Urban Poor Housing and Resettlement Chairman kag Councilor Vladimir Gonzales nga kampante siya nga malambot ang nasambit nga target, ilabi pa nga ang Bacolod ang pilot city sa proyekto sang gobyerno nasyonal nga pambansang pabahay. Ginpahag ni Gonzales, nagapatigayon sila sa karon sang profiling sa sinuman ang unang maka-avail sang housing units nga proyekto sang syudad. Sino pa kay Gonzales sa 10,000 ka housing units nga target patukuron sa tiyon nga mampisan, ginakinahanglan nga makaproduce ang 833 ka units kada bulan o kon 30 ka puluyan kada adlaw. Sa karon may 3 na ka sites nga na-identify ang syudad. Una among sa porsyon sang Araw relocation sites, dira man sa Barangay 8 kag sa Sibukaw sa Barangay Banago. Kung 10,000 ang target I have to deliver 833 units kada bulan. I have to deliver almost 30 ka units kada adlaw. I'm confident with the experience that we have, we will be able to address it. Basi masobra pa kita. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Vladimir Gonzales. Natala na sa Oktubre 23, 2022 ang groundbreaking ceremony para sa patukuron nga housing projects ang syudad sa Bacolod. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpahayag ni Committee on Urban Poor Housing and Resettlement Chairman kay Councilor Vladimir Gonzales nga sa nasambit nga groundbreaking mangindinapit nga bisita si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sino kay Gonzales ang nasambit nga proyekto ang oportunidad sa Bacolod noon nga informal settlers, labi pa ang kantidad sa nga kada unit ayara sa 3.4 milyones pesos apang makuha lamang sa mga kwalipikado nga Bacolod noon sa presyo nga manubo sa 1 milyon ka pesos. Mangin take-out partners ang syudad sa nasambit nga proyekto, amo ang Pag-ibig. Gindula naman ni Gonzales ang kabalakas ang Bacolod noon nga hindi miyembro sang Pag-ibig bangod may espesyal nga programa nga ipatuman ang syudad agud makakuha sang units ang kwalipikado nga Bacolod noon. Ang syudad may 3 na ka mga lugar nga na-identify nga inisyal nga patukuran sang housing units nga amo ang porsyon sang Araw relocation sites, Barangay 8 kag Sibukaw sa Barangay Banago. Dugang pa ni Gonzales padayon pa ang pagpangita sang syudad sang dugang pangalugar sa nga mahimo patukuran sang dugang nga housing units. We will try our best. Our good mayor will try its best. Ang mag-groundbreaking is no less than the President himself. Mabalik dire ang secretary para sa MOA signing, hopefully within this month man. And, doka spoiler sa akon, October 23 is the groundbreaking. Ang dugang nga pagpahayag ni Councilor Vladimir Gonzales. Ngayon pa siguro naman ni Councilor Vladimir Gonzales nga mabakod kag earthquake-proof ang patukuron nga housing unit sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa kapuyan sa aksyon, ginpahing ni Gonzales nga magluwas nga komportable nga ilistaran, ginapasiguro man nila nga himo sa mabakod nga mga materyales ang kada unit sa puluyan. Sunod kay Gonzales, ang pagkatukuron nga housing units, ang sarang mabatuan ang tubtub intensity 6 nga linog. Ginpahag pa ni Gonzales ang kada unit sang housing nga may kadakuon nga 24.5 square meters, mas dako ini ikumparar sa iban nga condominium units nga ginibaligya sa pribado nga developers sa syudad. Sunod pa kay Gonzales, ang kada housing units ang may katason nga 5 ka panalgan. Sa dugang nga balita lokal, mag-aapilar si Bacolod Mayor Albi Benitez sa LTO kag LTFRB nga hindi anay pagdakpo ng mga nagamaneho sa traditional nga jeep sa pihak sa pagpatuman sa modernization program. Sa interview sa nga media, ginpahayag ni Benitez nga magapangabay ini sang tubtob isa ka bulan nga status quo, tubtob nga pangitaan sa nga solusyon ang ginapangatubang nga issue kag problema sa mga drivers. Aminado si Benitez nga may kabudlayan sa pagpatuman sa modernization program, bangod wala pa man sa mga modernized jeep kag hindi man pwede nga untaton ang traditional nga jeep bangod wala sang masakyan ang publiko. Sunod sa alkalde, lakip sa ginaproblema sa mga drivers amo ang economic viability no kon nakamahal nga presyo sang modernized jeep. Nagalabot man impormasyon o kung nakalabot man impormasyon kay Benitez nga may 500 ka modernized jeep nga mag-aabot sa syudad sa Bacolod sa masunod nga bulan. Natala na nga patagiyunon sa mabot nga September 9, Biyernes nga adlaw ang groundbreaking ceremony sa Bacolod City General Hospital dira sa may Barangay Vista Alegre. Sunod kay Congressman Greg Gasataya, una nga pagatukuron sa mga proyekto ang multipurpose building sa ospital.
Dugang panigasaya, may kapin 200 milyones pesos nga alokasyon para sa Phase 1, apang ang kabilugan nga proyekto ang natarget nga makumpleto kung matapos sa bulan sang Hunyo tuig 2023. Suno pa sa kongresista, siniman nga bulan na talana iga-bid sang DPWH kag DOH ang main building sang City Hospital nga may budget naman nga kapin sa 250 milyones pesos. Gina-question sa gihapon ni Bacolod Councilor Al Victor Espino ang appointment ni Police Major Junji Liba bilang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw. Sa interview sa Serbisyong Tigbatas, ginpahag ni Espino nga base sa City Ordinance No. 315 nga gin-author ni Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya nga sadto konsehal sang Bacolod ang dapat magpungko bilang head sang bitaw ang isa ka traffic enforcer 4. Dugang pa ni Espino, hindi pwede nga mag-appoint ang isa ka national government employee sa bitaw kung basehan ang City Ordinance 315 kung sa diin nabutang ang hierarchy kag function sa mga posisyon sa bitaw. Ginpahayag man ni Espino nga hindi pwede mag-appoint si Mayor Albi Benitez sa isa ka national government employee bilang head sang bitaw. Nagapati man si Espino nga mahimo wala lang nakahibalo si Mayor Benitez sa merito sa ordinansa may angot diri. Ginpaathag naman ni Espino nga sa isa ka resolusyon nga ginpasar sa nakaligad nga 10th Council kay gin-author ni Anay Konsehal Dindo Ramos ginhingyo sang konseho nga ibutang nga bitaw head nga pulis dapat man magpamuno sang Traffic Management Unit sa Bacolod City Police Office. Alegasyon pa ni Espino sa sitwasyon ni Liba, hindi niya concurrent ang TMU. Nagapanindugan man si Espino nga dapat usisaon kag balikan ang mga probisyon nga nakabutang sa layi sa sini nga issue. Si Major Liba has never been a member of the traffic management, which is amunia ang bahin sa atong Philippine National Police nga nagapatuman at nagapadalagan sa atong nga mga laws sa bahin sa trapiko. No? Subong yung hindi ko kaintindi, kadati ka naman sa nagakalatabo niya. But ako tabi si Major Liba na lang para klaro na lang may appointment pala siya din sa... Si Bacolod Councilor Al Victor Espino. Sa iba maraton nga balita lokal, nagasalig naman si Governor Bong Lacson nga madayon ang madugay na nga ginaduso nga Panay Guimaras Negros Bridge Project. Ini kasunod sa pagbisita ni National Economic Development Authority Region 6 Director Arcesio Casing Jr. sa Governor's Office sa itong Biyernes agad magpresentar sang latest development kag update sa mga proyekto. Una dirigin pahag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga suportado ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagtukod sang Panay Guimaras Negros Bridge nga ang construction ang posible nga maumpisahan sa labing madali nga panahon. Ini ang isa man sa paghambalan sa natalana nga pag-convene sang Negros Occidental Provincial Development Council sa masunod nga simana. Sang nagligad nga Mayo, naghulam ang Duterte administration sang 56.6 milyones dolares o kun 2.96 bilyones pesos sa Korean government para sa pre-construction works ang proyekto. Ini ang ginalakipan sang engineering designs kag procurement assistance nga kabahin sa pre-construction requirement. Ang pagtukod sini ang una ginduso sang panahon sang Arroyo kag Aquino administration kag naging kabahin man sa Build program sang Duterte administration. Ginklaro ni Joni Taberos, team leader kag grievance officer sa DSWD Pantawid Pamilyang Pilipino Program kon 4-piece Provincial Operation Officer 1 Negros Occidental nga istrikto sila sa mga dokumento bago nakabase ang ila assessment sa mga pulisa sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Ini kasunod sa mga common concerns na ginpalabot sa mga luyag magkuha sa educational assistance sa help desk nga ginpahamtang sa mga payout center sa kada distrito. Sunod kay Taberos, ang mga photocopies nga dokumento ang dapat nga certified kag ang direct family lamang ang pwede makakuha sa ayuda paagi sa authorization letter. Kalabanan sa mga concerns na ginpalabot sa help desk ang may kangtanan sa dokumento nga uncertified photocopies kag ang pagkuha sa cash aid paagi sa authorization halin sa indirect family members. Dugang pa ni Taberos, hindi tanan ang pwede nga magbaton sa anuman nga ayuda. Bangod ang educational assistance ng DSWD ang para lamang sa mga estudyante nga apektado sa financial crisis. Ang paghatag sining ayuda ang ginpatigayon kon ginapatigayon kada Sabado umpisa sa Agosto 20 tugtog Setyembre 24. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:20. Endemic stage, kinahanglan nga malambot sang Pilipinas antes dalayon nga kakason ang face mask policy. Samtang Senado, padayunon ang investigasyon sa Sugar Order No. 4, tubtob nga hindi magtambong sa hearing si Executive Secretary Vic Rodriguez. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number. Okay, dira sa kay Jocelyn Song Comedia, yada may aga dira sa imo sa may barangay 10. Sa kay Parikoy, Maui Akol Kanyada. Si Ruel Sultan Nobleza, good morning man. Jonathan Bia, may aga sa imo. Action Boy Action Dorel kumare daw mayo. Anong daw mayo? Mayong ano John? Action Boy nag 1 year nagali ang naglakat ato sa DSB no? Dasig lang no? Gali ka? Oo, to lang sa Toreno. Correct. 1 year nagali. Subong adlaw? Kagapon actually as a subong extended. Ay hindi subong gid siguro ay wait lang. Okay, ay ang mga posting. Dumduman ko na daw 4 ta naglakat mo September 4. Kagapon no. Perte no. Sabi Toreno, kay Kagawa kay SB dira maayong aga no. Fairness ka nami to bala sa ila no. Yes, so si sino ganitong may ang friend ko bala. Naaga naglakat to. Wala lang no kay wala ta kalakas ang summer. Hindi ka anniversary to mo after sa anniversary ta. Wala ta kalakat no kay pandemic to. Sige mabalik ta to bisan di ta anniversary Para daw si SB Torino. Gani man. Ginatabi ako man ni Jocelyn Song Comedia, pakaisan niya si Cyro Bless Both. Cyro Bless Both. Happy Labor Day sa South Carolina. South Carolina niya gali siya si Sai. Damo bla printin ni si Jocelyn sa kwan mo sa abroad. Di mag-abot sila magpululi di sila way ito na chocolate. Hala, election boy. Lain no. Lain mo sa March dalong ko Si Ato Toledo, morning. Happy Monday and good afternoon kuno from Minnesota. Pag-greet lang sa kay Sisi ni Ma'am Van nga si Mrs. Alvarez ang tangob. Kay bro niya Roberto Gallo kag Sis Alma Alvarez Gallo sa Las Vegas. Hello man kuno kay Renz Duran. Yes. Greetings from Dr. Matt Mayo and Ma'am Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota, USA. Kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Kay Donna Robles Prodigalidad. Another pa rin man ni ko ano? Paged? Yes, sa San Diego, California ni saya. Sige. Kay Prodigalidad ka na to no? Last. Dali lang, hindi ko makita. Arina Jarotero.
Ay, wala diya sa ako. Kay Remia Garcia, morning dira, no? Sa taga Sampinet, good morning kuno halin kay Arina Jarotero. Yes. Kay Kagawad Imbong Jocampo, good morning. Kay Kap Vito kuno, good morning man. Kay nagapangapis sa may kapihan ni Chona. Sige Ha. Sa taga pangapi dira, si Kagawad Imbong na balat. Yeah, siya na bahala sa inyo. Sa inyo, dra nga mga ibos, masuman latik, kagkape, si Kagawad ng bahala. Sagot na ni Kagawad. Sang wala pa bahala si Kagawad, kape lang tanim nun na mo. Kape lang, oo. Di pagsiling ta nga si Kagawad na bahala, niya duwagi ko na isang ibos na kagwano, sumanlatik yun sumanlatik, ibos, puto, ano pagda, bingka. Kung anong arada. Oo. Si Kagawad ng bahala, kay kita ay lang kamo sa December 5. Kung madayon. December 5, 2023. Draman sa barangay 1 sa Inubaan, si Kagawad Melchor Baroka Rumbinis naman na bala. Ikaw, Action Boy, pabor ka nga dayon noon lang ng eleksyon? Ako yan. Pabor ka, hindi ka makagawad. Subong mo. Kung ako, Action Boy, dayon noon tani. Di ba, hambal tas ang House of Representatives, sa Kamara, siling sila nga, hindi pag dayon noon para ko naman kasave sang pondo. Di galing kaya naghambal ya si Comelec Garcia. Nga mas makagasto, gani ko, no? Ano utok nila yaman? Standby sa mga balita national. Hello mga ka-action! Grabe. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag Action Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Inahanglan anay nga malambot sa Pilipinas ang endemic stage ng COVID-19 pandemic antes dalayon nga kakason ang face mask policy nga ginapatuman sang Department of Health.
Ini ang ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga nanindugan nga kinahanglan anay mangin si istable ang mga kaso sang COVID sa pungsod antes ang ginaduso nga himuon voluntaryo ang pagsuksok sang face mask sa mga pampubliko nga lugar. Nagakahulugan nga ang endemic sa medical nga terminolohiya nga ang level sang virus sa isa ka lokasyon anang instable na kag wala na nagatugas ang dako nga outbreaks. Sa karon ginklaro ni Vergere nga hindi pa makabi nga yara sa endemic stage ang Pilipinas sa COVID-19 apang nakitaan na sang amat-amat nga pag-ayos ang sitwasyon. Ini bangod sa nangin manubo na ang severe kag critical cases sa pungsod apang kinanglanon pa nga mapataas ang kanamuon sa mga nagapabakuna ilabi na sa booster shot. Hindi paguntaton sang Senado ang investigasyon sa manomalia nga Sugar Order Number 4 o kunang plano nga importasyon sang kalamay tubtob nga hindi liwat magtambong sa committee hearing si Executive Secretary Victor Rodriguez. Sino kay Senate Minority Floor Leader Coco Pimentel, madamo sa pasang palamangkotanon nga dapat sabton si Rodriguez labi na ang papel sang Malacañang sa Sugar Order Number 4. Dugang pa ni Pimentel nagahimo sa karon sang senaryo o kon drama si Rodriguez pinaagi sa hindi pagtambong sa simple nga investigasyon sang Senado. Natala na nakuntani nga magpatigayon sang final hearing ang Senado sa wala madayon nga sugar importation apang wala gid magtambong si Rodriguez. Ginklaro man ni Pimentel nga wala sang plano nga akusaran si Rodriguez sa issue sang sugar importation apang luya gid lamang nila mahibaluan kun nga una siya nga nagpanginwala nga wala sang nibaluan sa importasyon apang sang ulihi ginbulgar nga siya ang may kopya sang mando kag ginpahibalo ang presidente may angot sini. Ginpahayag naman ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople nga linibo ka mga overseas Filipino workers ang makabenepisyo sa damlang wage order nga gin-issue sang Ministry of Labor sang pungsod Taiwan. Ang wage order ang nagamando sang minimum monthly kag hourly wages sang Thailand nga pasakaan sa 4.55% kag 4.76% epektibo Enero 1, 2023. Ini ang magapasaka sa monthly minimum wage halin sa 46,860 pakadto sa 48,994 kag ang basic hourly rate gikan sa 311 pasaka sa 326. Sa tiyon nga maimplementar na tubtob Hulyo 22, may 147,853 ka Filipino workers sa Taiwan. Sa nasambit nga kanamuon, 121,756 ka mga factory workers ang ginalauman nga makabenepisyo sa nasambit nga wage increase. Ginpasiras ang Department of Migrant Workers sa DMW sang Sabado ang isa ka recruitment agency sa siyudad sang Makati matapos nagpadayon nga mag-recruit sang mga nagapangita sang trabaho abroad sa piyak sang kanselasyon sa ilang lisensya nga mag-operate. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Migrant Workers Secretary Susan Ople ang Anti-Illegal Recruitment Branch sa ahensya ang nagpadlock sa opisina sang Aziza International Manpower Services Incorporated nga ang lisensya ang ginkansela sang Hunyo 15 matapos makabaton sang madamo nga reklamo ang ahensya gikan sa mga nagapangita sang trabaho. Suno kay Ople, ang Aziza ang ginpasira bangod sa grave violations sa diin imbolbado ang exploitation o kon pagpamintaha sa mga trabahante. Dugang pa ni Ople apisar sang pagkanseral sang lisensya nagapadayon ang Aziza sa pag-issue sang job orders para sa household service kag skilled workers padulong Saudi Arabia. Amo man nagapanukot sang placement fees nga katumbas ng isa ka bulang nga sweldo sang aplikante. Sa mga duga naton nga balita nasyonal, naka-record ang Philippine National Police ang 149 ka kaso sang krimen batok sa mga babaeng estudyante sa bugos nga Pilipinas sa nakaligad nga duha ka bulan. Sa datos sang PNP halin Hulyo 1 tubtob Agosto 31, nagapakita nga mayoriya sa mga na-report nga krimen ang ginalakipan sang rape kalabanan sa National Capital Region. Ang kaso sang acts of lasciviousness kag violations of the Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 ang narecord man. Sunod kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., hindi nila intensyon nga makatugas ang panic apang ginapanugyan ang sa tanan nga mga estudyante nga mangin mahinalungon sa ilang nga palibot. Komitido naman si Azurin nga sulbaron ang kasang kapulisan ang nasambit nga makaso. Dugang pa ni Azurin, mayara na sa karon sa mabaskog nga koordinasyon ang PNP kag Department of Education para mapasiguro ang safety sang mga kabataan. Ina-question sang Makabayan Block ang 2.3 bilyones pesos nga pondo nga ginahingyo sa Kongreso sa opisina ni Vice President Sara Duterte para sa masunod nga tuig 2023. Kung maprobahan ang 2.3 bilyones pesos nga pondo, ang pinakadako nga pondo nga ihatag para sa isa ka Vice Presidente sang Pilipinas. Questionable man suro sa Makabayan Block ang 500 milyones pesos nga confidential funds. Kalakip man sa ginapropose sa opisina ni
Vice President Duterte ang 2.2 milyones pesos para sa good governance engagements kay social service projects. Suno kay Anay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino, kung aprubahan sa Kongreso ang pondo sa opisina ni Duterte, ini ang pinakadako nga pork barrel fund nga ihatag sa isa ka Vice Presidente sa maragtasang Pilipinas. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira nga may kabudlayan gid sa pagpamuhin, sus delikado gid ina. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para sige. May guro sa Sabado, guro mahapit ato sa kapihan ni Chuna. Galing ka adlaw na ta guro no, daw mga alas 9 to aton nga kuan sa Mailom eh. Tiyo. Adlaw na makaagid abla sa Maaw blaw. Ang nami aga pag idya mo. Mga lasay. Malasay. So, kay parang kita man to ma-order kape eh. Kay ikaw man mamayad? Oo eh. Wow! Di pwede ako. Pwede. Di pwede nga. Sakay. Kay Karen Espilita, dira morning dira sa imo, sa Barangay Maauman. Ay, tiyo, kuhan ka to, itong ano ganito parang no, ang kuhan bala, ng empanada. Okay ka to? Okay, wala problema na. Good Weng Morales, morning dira sa imo, Day Weng. Inat-nat kaabi kay August dira, no? Kagawad Melchor, Baraw Karumbines. Cherik, watching from Ayala, Alabang, Muntinlupa. Ginag-greet siya lang taga-barangay Pandanon, Silos, Murcia. Lalaine Grace Ibarra, good morning man sa imo, Grace. Jinky de Lagdon, Miss Jinky Maing Aga. Tomorrow pang Labor Day kuno sa US, naling niya Ma'am Van Mayo. Okay. Neda Paslon, basi kay lain ang sa Minnesota, lain man ang oras sa California. I don't know. Ba siguro, way patutubi ka kadto mo. Gani man. Kadto kita to Morning da kay Guy Fuentes Black. Mr. Guy Fuentes dira sa LA, Los Angeles, California, no? Elvira Hilogo, good morning man. Kaya kumare ko kag ihada tubi, Jin Buarom, may aga. Sa kay pare ko aga mangin ihado kuman Arlene Buerom. Ay, grabe. Kapitan. Manog abot ni guro sa 7 si Kapitan, no? Kapitan na Arlene Buerom. Kapitan na sa barko mo. Maabot na sa Gros Miyerkules. So, Melili Oligo, may aga man. Kadin siya. Ha? Kadin siya. Bana ni Jen Buerom sa bago? Ati apitan. Apitan. Para makay ka chocolate. Hindi pa man naguro matunaw. Hindi pa man lain pag mo to, ay sorry gid, action boy natunaw. Kalai. Pabalo lang ka na ni tita mo Jen sige. Kung wala to lahat lang. Kaya actually na kita hindi. Kaya dari kita maagi sa somewhere, sa dari kita maagi sa may abuanan eh.
Pero kung magambal si mo si Tita mo Jen nga may apiton kato, dito tayo magi pagpuli eh. Sige. Ibot kita, ma-adjust kita yan. Wala sige. kontrang message ni Tita Jean. Okay, sige go. Lito Dayap. Lito Dayap, good morning. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Pilton Lipura from Pasay City. Maayong aga dira sa inyo. Juniel Batis Baroy, good morning. Dira sa may Kamindangan, si Palay City. Mayong aga. Josephine Buenavista, good morning from Talisay. Talisay City. Good morning. Boy, si Nanay, ano to ba sa una? Nanay, sino naging kabaligya di sa aton sa una bala? Si... may pulis na bala nga bata. Oo, si Nanay. Lipat ko sa ngalan niya. Si... Nasaka, gina siya Victoria, sa una. hindi? Hindi Hindi. Oo, nasaka na din sa kabaligya itong mga kakanin. Oo, pagkaon, no? Ang iyagin niya yung panadaw. Kwanto sa From itong... silay na ko, no eh. Nalipat ako sa ngalan ni Kwanto man. Basta may kwanto sa mo daw, nablang ano ganito, kibuton mo, kakakibot. Oo, nang sa mo na sa. Lipat ko sa ngalan niya. Hindi ito si Victoria, no? Hindi sa Victoria, nalipat ko sa ngalan to ni Nanay. Ginautangan na mo na permiso na. Okay lang to siya. Galing kay, why na sa akin hindi na gusto bata. Kaya nagpulis ng bata. Hindi na siya gusto. Ginamonitor lang, hindi na wala mag-ubras. Hindi na magbaligya. Hindi na mag-ubras ang libod lang. Mak mo magsaka ka. Di ka sa taas. Di ka magsaka ka. Di sa estasyon. Si Leo Talaban, dira sa may Mahanoy. Kin manggali sa Handumanan, Subong? May tricycle, may strike? Oo. Ato to si Action Alvin? Si Miss Veron nag-send sang ano mo? Sang okay. picture. May send tayo sa GC para kakadto to Sir Alvin. Makato niyo yung mga tropa nga ano sila. Sakto do mali-malion. Oo, malion naman na. Si Daranon. Si Sinaida. Oo, si Nanay Sinaida gali. Sinaida gali. Morning. Kita na ni Sinaida ba? Kasakay siya sa day, bakit ko day ay. Pero I think OJT. Ay hindi, kaubra na ko to digoro ay. OJT pa lang ko. Kami pa sa una, limpa na sa una. Ay nakaabot pag si Eden, na so gaubra na ko to gali. Ang ginabakalan ni Eden siya, senyorita. Pinaraman siya senyorita. Ako yang iya empanada gid kay kanami. Pwede empanada lang baklon ta nami ni siya. Nami na siya, sure. Si Karen pa. Sige. Basta masarap pa. Masarap pa. Si Jen Oiseser, morning, kag belated happy birthday. Yes, belated happy birthday. Hindi ba sa Hong Kong ni si Jen? In Singapore. Singapore. Okay. Sige. Sino ka dito sa Hong Kong sa una yung nalipat na ko? Anyway, dira man sa kay Kagawad Leo Talaban, luwag kita may ako sa barangay Mahanoy, bla. Migoy nang imo nga Salvaro. Dila Castellana. Way gitada ikonda, hindi na pwede rider, hindi sa pwede rider, layo ba? Kalai. Kaya gusto ko tilawan. Gani ako man. Anong sabor man? Ano man tinapay siya or... Standby na sa atong dugang nga mga balita. ₱7.43. Kag sa detalye, balita international, patay ang 6 kamatao samtang ginasaka ang Klyoshevskaya Sopka volcano sa Russia. Sunod sa mga kapulisan nga nagdesisyon ang grupo sang 12 kamatao, kalakip ang 2 ka tour guides nga nagsaka sa 15,597 katapak nga bulkan. Apang nagluntad ang aberya sang mahulog ang duha sa ilakapdanan sa halos 4,200 metros nga kataason. Wala gilayon nga naluwas sa mga biktima bungod sa kadamol sang snow kag kabaskog sang hangin sa nasambit nga lugar. Ginabulubanta naglab ang temperatura sang tubtub minus 14 degrees Celsius. Sa balita negosyo naman, ginpahayag sang Emperador Incorporated nga amo ining unang kompanya sa Pilipinas nga gindugang sa Straits Times Index pila ka bulan pagkatapos ang iya secondary listing sa Singapore Exchange. Ang STI is any market capitalization weighted index nga nagatrack ini sang performance sang top 30 ka mga kompanya nga nalista sa SGX. Suno sa kay Emperador Incorporated President Winston Ko, isa ka kadungganan nga manginuna kag nagaisanon nga kompanya sa Pilipinas nga kabahin sang STI upod sa mga kilala nga mga global companies. Ang Emperador sang Hulyo na lista naman sa Singapore Global
Singapore Exchange. Ini man ang unang Philippine Stock Exchange listed nga kompanya nga magpatigayon sang secondary listing sa SGX. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 81 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 50 centimos, samtang ang Hong Kong dollars 7 pesos kag 23 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nag-file sang motion for reconsideration sa Court of Appeals ang kampo ni Vong Navarro angot sa kaso niya nga rape nga ginpasaka sang Taguig City Prosecutor's Office. Ginpahayag ni Attorney Alma Malyonga, counsel ni Navarro, nga sa idalam sang Rules of Criminal Procedure nagapauntat sa pag-implementar sang desisyon ang pag-file sang motion for reconsideration. Suno kay Malyonga, ginpauntat ni Taguig Regional Trial Court Executive Judge Antonio Olivete ang pag-raffle sang kaso kon pag-assign sang judge nga maga-hearing bangod sa motion. Badumduman niya ginpasakaan sang kaso rape sang piskalya si Navarro angot sa ginalegar pagpanghimulo sang TV host actor sa model stylist nga si Denise Cornejo nga natabo sa tuong 2014. Ginakusahan sang piskalya si Navarro sang kaso rape sa biktima pinagi sa force, threat and intimidation kag ginhubog sini sa Enero 17, 2014. Sa balita sa sports, nakuha sa San Miguel Beerman ang kampyonato sang 2022 PBA Philippine Cup matapos kamasaan ang TNT Tropang Giga sa score nga 119-97. Lawag naman bilang PBA Press Corps Finals Most Valuable Player sa hampang ginhiwat sa Araneta Coliseum sa atubang sang 15,915 ka audience. Nagpanguna sa pagdaog sang Beerman si CJ Perez nga may 25 puntos samtang si Junmar Fajardo ang may 19 puntos kag 18 ka rebounds. Ini ang liwat ng pagkampiyon sang Beerman pagkatapos ng 3 ka tuig halin sang 2019 nga 5 na ka sunod-sunod nga tuig nga sila ang nagkampiyon. Nangin dako man nga hangkat para sa TNT hampang bangod sa hindi na ning kaupod ila coach si Chat Reyes pagkatapos nga magpositibo ini sa COVID-19. Wala man napuslan ang 32 puntos ni Jason Castro samtang may 22 puntos naman si Mikey Williams para sa TNT. Balita espesyal! Alright! Energy! No? Good morning, Action Boy! And 111 days na lang Before Christmas! 118 days before year 2023. Yes. Dapat nga ka na isang ting 5 seconds lang. Amo na, hindi ka 4 lang na 4 lang. Kaya babutangan ta daso na. Butang mo sa ting para do ka ma-feel taman bala nga. Do Christmas game. Nga pa dulong na kita sa Christmas kag makabato na kita sa mga raffle. Pero para naman myself basi puro rice cooker naman ako dala. At sa bagay, pwede man ko kadaog rice cooker kaya wala na ko to rice cooker kaya urot ko na panagtag. Agin panagtag mo. So abi ko kada meal lain-lain gid ginagamit yung rice cooker. Kung gagoro no, hindi kay wala ko gamit rice cooker, abi kay hindi ko kasaw sang sabor sang. So ano gid sa pag ko yan ang kaldero gid jay. Kaldero gid. Nami pagiganin no. Nami pagiganin kung uling siya or kahoy no. Yes, kag kulon. Kulon pagika. Nami pagina no. Kaling subong basta daliay so kabudlay na bala mga ahoy diba si mapailan kada sang kaso illegal logging mga ahoy sa Action Boy sa Juvie Monares kag Nathan Borromeo, morning dira sa inyo. Yes. Jamel De Florendo, Novi Magapan kag MJ Season, ari na si maninoy mo Evelyn Sinaon, Myla Diquito, ginagreet siya lang happy birthday si Gia Diquito. Happy birthday, Gia! Kaldero naman kung nabasi magabutan ko kung sila ni Dennis. Naman Kaldero, wala. Paraffle, kaldero, no? Siling ni Jocelyn ni Ada ko niya ang rice cooker ko ni Maninoy ba guba na ba si may ara da. Sige, Dagunta panay sa raffle, kalmam lang. Hindi, i-check mo to kay Bailuan mo lang mayo. Diba? Bailuan mo lang mayo. Ang imo nga rice cooker. Si Action Boy daan last before pandemic to no 2019 naton to Christmas party nga sa sari nga Christmas party na daogan mo do 5 ka rice cooker. Kay kada raffle may rice cooker siya no. Akala. Yun ko rice cooker sige lang sige.
So, kabay pa nga, hindi naman rice cooker ang imo nga madaugan sa Basi senior kino kaldero gani. Lain ko sa ako magsailong puro rice cooker. Okay lang na siya. Okay lang na sa what Importante, is may ginabaton. pasalamat ka whatever is given to you. Kay Tito Awin Torres, the Black Action Boy sa Mahinubaan. Good morning. Yes, morning to si mo tol. Win Torres. Thank you gid si Maninoy Michael, may hatag sa kuno sa ako ni regalo. Thank you gid Maninoy. Wala tong ko lang Gasugod na sa December. gasugod na sa kuno pamutos. Gasugod na siya pamutos. Salamat gid Maninoy. Gabi na appreciate ko. Imagine September 5 pa lang Maninoy. Teary-eyed ka, no? Teary-eyed. I'm so blessed. I'm so blessed gid job lang Maninoy. Salamat gid Maninoy. Kagliog lang kadamba kay Maninay nga. Salamat gid sa pagputos niya nga daan sang regalo para sa. Ko na sakpan na lang ko da. Oo, sakpa si Action Boy kasi magsunggol siya hindi pagbasahon ni mo greetings. Amo man si Sir Bob Francia bala? Oo. Salamat man sir sa pagputos mo sang regalo ko amat-amat. Thank you so much. Tayo siya palibak. Ara siya. Ara siya kare. Ara siya dayon. Mga pita ko no karon. Okay. Tanaw ko lang karon pre kito may meeting ako kada Monday. Happy Monday ka good health ka no. Yan. Salamat gid, salamat. Greetings ni. Kaga ay gasurulod ang mga mga ari pa gid si Tito Roberto Galio. Man ang mga salamat sa mga regalo mamutos. Ang mga monog regalo. Monog regalo gasurulod sila dayon. No, sige lang bala amat lang. Isa-isahan niyo lang kay ginanamon batunon ginanamon. Okay. Wimor Dilar, morning man. Hanap doon si amigo Tawan Bol Galyo. Madam Alma Alvarez Galyo. And the RG Boys. And the RG Boys. Sige. So diri kita sa aton balita Special Action Boy. Ang inibalang napulo or mga mga napulo kasugo. Para sa mag-asawa. Commandments. Commandments. Para sa mga mag-asawa. I don't know kung makarelate ka ni Kiti. Ako hindi ko karelate kaya pa mo kaya bana. Mana kayo para makarelate ka. Hindi lang bala. Dason lang bala. Dason lang nga December. Uy! Dason December. Neon Wala siya gawala ka pamati. Sinini. Subong kay dugi-dugay pa siya ako namamati. Sige. So, ang una Action Boy, dapat permi kagid kuno maghambal sang matuod kag hindi kagid magbinote. Okay. Because telling the truth is the best policy. It's the best policy. Because the truth will set you free. Correct. So, mas mayo gid nga wala ka may ginatago sa imo dra nga asawa or bana or hindi lang ni applicable para sa mga lalaki. Gali ko isa bala ko masige ka mga saga sang sugid tuod. Lado mo panahalinan sang away nyo. Nga man. Ay kay panugid ka sang tuod. Nga. Anya, pwede ka man kasugid tuod, pilion mo lang. Ay, kalay. Choosy ka ginanglan. Dapat pilion magyed ang lantawon mo. Lantawon mo kung din sa dampi ang hindi na maakig. Kanya pag-awayan. Okay, so I'm an Action Boy. And then next. Kaya masili ka lang naubos ng sweldo ko kay nangagad tong barkada inuminom mo. Tituon na mo. Naubos sweldo ko, ay kuya, tagsubong simo. Tinamparos ka dahil. Kaya wala kami nagbakal bugas. Kaya tamparosan ka pero dahil. medyo di ka lang na magsugid to. Dahil mo dahil, huwag paman to kumanil doon. Bot, nga mo na nga kumpaniya kadugay. Ay, kalani mo kumpaniya pa naapektuhan na yun, no? Nano, masaylo ka na lang kay Nano, nga 15 na ni. Galing kayo kita, hindi ta nakambal, kaya balon ta na eh. Nugay ka na ha, advance ka nita, pero minsan doon nyo. Kare, kabalo na iya. Makambal ng gurong asawa, may kadun namin si Muhuyapan. Ay, pinakdol ta kung sa kaldero, makita mo, kaldero. Pakaluon kami kaldero. Kalain ko sa bana, nga pakdulo mo kaldero. Kalain eh. So may asawa gid pang haboy kaldero aw. Mayara gina ya. Hindi man pang haboy kay pakdol. Pakdol sakit mo naman. Kiway bala sa unod nga tiniga. Kiway sang tigangon. Ti pakdol. Kalain kasakit man sila man. So next Action Boy, hindi ka magtumbuyanay sa mga nahimo nga maayo. Oy, nugay ka na gani kaya ako di ka na gano'n na. Nugay ka na gani si gaod si mo da ako bala kuan kay na ako bala nagmanglaba. Ako pa na malansa. Ako pa to nagbakal buga sa inyo tong ginikanan no. Ano mo na bala ay kalay, mo pa ginaya. Sabto ka di ba ato? So hindi Action Boy, hindi tumbuyanay. Whatever good nga nahimo nimo, hindi na to yabay na to. Pasa na to. Kay wala ka man siguro ginpilit sa paghimo sang maayo. Undulin siya mo na to ya. Karon kuha mo na nga.
Na, no, ako pa, sige kayo na kung sakon nga, ang nagligad niya nito, why ito, bugas si mo, ako to nagbakal. Tapos mamba, sabi yung, ang mga asawa, sige ka naman pamulang, gaso, nugay ka, naging paribanta ka pala. Na, ora na, nugay, naging paribanta. So, hindi mo na pag ano. Ang bulang ko naman, tayan mo, pang rebound mo yan, Paribanta na okay lang yung rebound mo. Na. Ang bulang ko may tsansya pa ni mabalik ya. Oo, ang rebound yung walang tsansya. Pwerte nga, ano ba? Pwerte nga rason ba, no? Pwerte na yun, di ba? Ang bulang ko yun, dahil. Tama mo kasi mo yan. Damo ni. Ang bulang yan, may tsansya pa ni nga mabalik. O ka madako pa. Ang rebound yung walang tsansya ya. Mapugis na ng buhok mo. Wala yung sa mapugis. Babalik na kulong ang buhok mo. Babalik na kulong ang buhok mo. Di yun yung babalik ang ginbayad na ya. Karon bantayan mo pa ko sang bulang ko. Galing kay ako, ikaw bulang. Oo, mayo gina-action boy. Kaya kung maadi ka sa bulang, kabudlay. Sa una, gamo ko na, kay kagawad ko sa una, mapilitan ka lang sa una. Di ka diyan, ko ano, kapita, ko ano, nang finance ka diyan, sa muni mo to. Sige lang. Sige na lang, go na lang. Hindi ko kabalo magtanaw sa iguay sang manok. Dapat studyohan mo ginaya. Okay? So next action boy, dapat unahon mo kuno pirmeng imo asawa or bana sang sa imo barkada or iba niya tao. Family first. Na namo to bala pa mo ginang ginunang pa painom ang barkada mo at isang baklon sa inyo nga balay. At least katsugid ka matuod. Na. Amo that na ma-fall ang number 1. Kasabad. So, amo na. Kay ito, syempre, kung wala ka na sa padulungan, yung iban, syempre, mga barkada, usually, hindi mo ginamapalapit na. So, yung mo gidya nga azawa or bana. Hindi mo palapitan ng mga barkada mo kay ikaw gani gamandar. No. So, amo na. Muya ka man nga sa ilimnan to do, ikaw perti ang perti balang waras mo to. Tapos mapag-aaga yan mo pre ikaw to perti waras ang bayran na ito kagabi pagkaaga mo pre namatan ni dugdawat bugas. Lain no. Papor sila order lang muna da problema ay ano nang dai ano nakalista. No problem. Nya pre kay dugang. No problem dai. Kuan pa diyo. Wala pa na yan. Kuan pa diyo. Order. Tatlo pa ka round. Nice. Oo. Ti mga 18 ka mo giinom guro. Tatlo ka round. 51 nakabutilya. Isip. Ikaw nagidya iisip ba? Tesan pagkabuas. Pagkabuas mo pre no. Basi may sobra kuan kada pre extra kada pre. Ang pala ako dahil 200 sigawan ko apat ka kilo mo bugas ay klay. Tapos ang gabi pero waras mo. Hindi kay kagabi pre natamaan ko to gali pre. Natama ko to gali sa gininom ta ay kala. Para pre nugdawat to tani bugas gali. Namo na da so dapat ka balo ka gid action boy. Control sa yourself. Okay? So next action boy, hindi mo pa gasakito ng balatsagon sa imong asawa or bana. Okay, hindi na lang balik. May para kanina sakiton mo sa hindi man nami Hindi man nami nga Pero physical. mas masakit inang balatsagon nga sakiton mo. Kaya hindi gina malimtan. Hindi na makuan ginaya ng gatatak action boy. May pang kusi-kusia lang. May kiligit na gising. Lusion mo sa sahita. Ano ka lang? Para sa gising-gisingan. Hanggang, gitsa wala, tirindo, gitsa. Tilihin, gitsa. Tilihin, gitsa sang, mo saya gising-gisingan. So, mo na. Kaya ang balatsagon, action boy. Sa imo man. Ang balatsagon, dan action boy, hindi ginaya madula. Ara, ginadaya. Kung ano itong mahamba nga masakit, nambal mo nga, masakit. Arab lang para sa mga babae. Kapila mas lambalan guwapa. Okay, thank you. Once mambalan sa laway. Amo, bisan ka isa lang. Amo lagi na madumduman. Sa kapila ka beses, ginambala mo sila guwapa. Once mambalan mo isa ka beses lang nga laway. Amo gina magtatak. Ang balo mo yung babae nga daw may angsod siya. Kada kita si mo ya madumduman. Kada kita na hindi sa plapit si mo. Mo siya ngamba sa kanyang buko angsod. Angsod. Wala ino. Yan ang angsod nga mo tao. Ha? Wala ino. Basta angsod mo na nasa. Ay, wala. Ang suron ino. Wala isa ang suron. Okay. So next action boy. Yung angsod kaya tayo no, may kapay may hara iban bla wala na yan. Na. So, advantage. Lain ka sa iban. Lain ka sa iban. Kaya may angsod kaya mo, iban siya na yan. So, very, sa'yo, pinasahi. So, nagaluan niya Tapos pagka-December. ka powerful. Feeling powerful, kaya kayo may makapalapit sa mo. Tapos pagka-December, nagaluan niya ka na tawas. Brato na ng tawas. Taglima lang na siya. Pero ang iba, hindi na tawas. Kung hindi ako pure na tawas, nang lang ako no, nang arabalang glass bala.
White, tiga kapila sa ilok. Alam mo, sige, nus-nus mo nga kapilas. Kapilas ka, kaya ano gali yan? Kuwan gali yan, buka nga mo din. So, last action boy, hindi pag... Last na ta? Oh, last na ta dayon. Kaya ang iba na sulit. Dapat action boy, may teamwork ka mo. Teamwork, correct. correct. Ka mo mag-manage sa isa kang isa. Kung ang asawa, panglaba, ikaw pamalansa. Teamwork. Ikaw bumba. So, sino So, tayo yung bumbahan liga? Jocelyn ka panglaba. Kinabumbahan ni Buyaks. Dapat sa buyaks. Kag last action boy, hindi ka mo matulog na may kalain sa correct. buo. Ang away sa mga asawa, dapat before you go to sleep, before ka mo magtulog, hindi nyo pagpaagahan na bala. Sulbaran nyo na naantis na. Kaya kalain na bugtaw sa aga, mo pa naman dunduman yung duwang away nyo. So kinalan sa gabi, palang sulbaro na sa before magtulog. Hindi kin magtulog, kundi masulbar. Hindi ka matulog. Ay, inaway, pag mo tuyo ng isa. Tuyo ng isa, tindi. Hindi ko tuyo na nasa, mapasugot na sa reglon. Okay na lang. Tuyo na sa mo. Reglon na para pagkaga na, ibugtaw nyo. Correct? Sige. So, sige. Happy birthday kay Sharon Maratas, kag Charity Liduna Tare. Halin kay Tito Edwin Pantaras ni Action Eden. Happy birthday! Nonoy Russell Ulitan. Dira kay Lorna Dilhensa, Rodora Shoko, Miss Georgia. Sige. Alang nagkikita mga ka-aksyon sa atong sininga pagpangalagad. Standby na sa Action Hotline, upod ka Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Action Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action!